Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila. Las 5:09 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ining na oras ginadulong sa inyo sang Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Stop! Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:10 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salawat na mayong hapon na naman. Webels Pizza 28 sa buwan sa Nobyembre tuwig 2019. Action Reports Afternoon Edition tubtub sa tak na ang alas 6. Sang Nobyembre 28, 1928. Sukat ika-91 katuigid sa mga adlaw. Istorya ini sang komunikasyon ang ginatawag nga telepono. Ang telepono isa ka aparato sang pang-telekomunikasyon nga nagadala ako ng amon isang gaserbi alagyan parang mensahe naton mapadala sa mga luyag padalaan nakasugilanon sa isig ka pareho pero tingog lamang mabatian ano man kalayo sang lugar. Ini ang ginaoperar sang elektroniko nga senyales. Ang istorya sang telepono makaksyon nga nagmarka sa maragtas sang Pilipinas November 28, 1928 sang ang Philippine Long Distance Telephone Company ginatawag nga PLDT nagapanguna nga telecommunications provider sa Pilipinas in-establisar paagi sa Acta Republica 3436 sang Philippine Legislature kag naprobahan sang sadto American Governor General nga si Henry Stimson. Ang kasugwan nagahatag man sa PLDT sang 50 katuig nga charter kag poder kon kinamatarong na maka-establisa akong establisar sang telephone lines sa maraming lugar sang Pilipinas. Sang tuig 1930, ginapalapnag pa sa Pilipinas ang koneksyon siri. Una nga nag-angot sa ibang nga nasyon paagi sa radio telephone services sa Estados Unidos sa iban pa nga mga bahin sang kalibutan. Apang sang ikaduwa, giyara pang kilibutanon. Ang serbisyo sang PLDT na apektuhan kag temporaryo nga nauntat bangod sa bulig man sang US sa Pilipinas. Tuwig 1940s mag-aksyon ka 1950s, nakabangon ng PLDT kag mga telephone subscribers ni December 20, 1967. Isa ka grupo sang Filipino entrepreneurs ka mga negosyante sa pagpanguna sang businessman nga si Ramon Cuangco nagkontrol sa PLDT matapos backloan ang shares siri sa American Telecommunications Company nga GTE. Sang 1970s naman ang PLDT ang nationalized sang gobyerno paagi kay Presidente Ferdinand Marcos
Pero sang si Marcos ang napahalin paagi sa 1986 in sa People Power Revolution, ang PLDT ginbalik privatize. Sa laktod nga sugilanon, ang PLDT subong nga ang headquarters ara sa Ramon Cuanco Building sa Makati Avenue de la Rosa Street, Legazpi Village, Makati City, ang ginadumalahan ni MVP. Manuel V. Pangilinan bilang Chairman of the Board, Presidente kang siyaman, ang Chief Executive Officer. Madamo nga ngalan sang mga inventor ang nagtuhaw kung telepono ang hambalan. Ang ngalan nga nagtuhaw mo si Antonio Miyuchi, si Philip Rice, ang sikat nga si Alexander Graham Bell. Amo og iyang kapati nga si Alexander Graham Bell ang nag-imbento sang telepono. Yotay ini nga hibalo para sa mga ka-aksyon naton. Kita mo nga hindi malipatan kag hindi mapanas-panas sa listahan sang Pilipinas. Kung maragtason nga istorya ang hambalan, inyo ka-aksyon. Aksyon na Marlon Hedawaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Ato na balbalon ang mga pangulong didalan. Una kita sa bahin sang balita lokal. May bust operations na naman sang kapulisan. Sa Barangay 2 na naman. Anay sekretaryo sang barangay. Kinakabing nga high value target kon HVT. Nagsungka na sadto sa aton nga mga otoridad. Siguro kabahin pa sa Operation Tukhang ginatuwag. Oplan Tukhang. Pero subong, liwat naman nga naganyat sa pabaligya sa ilegal nga droga, partikular ang shabu. Ag nangin subject sa buy-bust operations, dakop na naman. Una sa balita, una sa aksyon. Ang kakaladlawan direk kay base kung tapos dakpon prisohon, kasuhan prisohon, ilakas mana or bulan ang magaligad, gwa na naman, balik na naman. Ano ba kiniba sa nga balita, masakit sa Balatyagon, mahapdi sa Bainsaron. Trahedya kag krimen nga nagpatay sa inosente kag makaluoy nga bata adlaw nga November 27. Way kamo nakatalopangod o kung nakamutik. Di malas ini sa duha ka kabataan nga pareho nag-edad sang 5 ka tuig. Una nga trahedya, sunog kaina sang aga sa Purok Sigay, Barangay 2. Sa Bacolod, nagtupok sa 4 ka mga balay. Ang bata nga lalaki patay. Nakitaan sa kaduwang nga padalgan sang balay. Nga ginsugdan sang kalayo. Ang bulig sa mga opisyal sa barangay ginpasiguro apang ini nga trahedya. Dapat naton pangamuyuan kung magpangamuyo kita. Nga hindi na ko tani masulit akong matabo pa sa Bacolod. Bangod press ka pa sa Mabinsaron sa Bacolod doon. Ang natabo nga sunog sa Hava Pension House. Nga nagpatay sa 6 ka mga tao ka nagsamad sa 4 pa kaiban. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ikaduhang nga hitabo sa gihapon, biktima bata. Ngang edad 5 sa gihapon katuig. Nagdululungan sila subong adlaw, no? 5 katuig patay sa sunog. 5 katuig sa puan man patay dito sa Pontevedra. Makabig pinasahi ini nga krimen, isa o kon base subong langgani inanatabo sa pungsod Pilipinas mo. Ang krimen nga paghimalos, rape o kon paglugos, sama-sami aton mabatian nga ang biktima babayi kang ang naghimo lalaki. Apang ini nga hitabo sa Banwa sang Pontevedra, ang biktima bayi nga 5 katuig ang edad. Ang suspisado hindi lalaki kundi babayi man. Una sa balita, una sa aksyon. Ang una nga report, biktima sang paghimulos. Amo nang una nga nagwa nga balita apang sang personal naging padulungan gid sang nga istasyon nga number 1 Aksyon Radyo Bacolod ang lugar sang krimen. Ginkadtuan agad makit-an gid ang lugar kag mausisa sang maayo ang natabo para piyo-piyo magpresentar sang balita. Kag indi kinopyahan o kon nabatian labang kag dayon ka post kag butangan breaking news. Yang guaya pagwaon sa ulihib lang sa ila kuno una nabatian. Pero ang tutuod sila gali ang ilaw braya pamantay lamang sa mga balita diri sa Aksyon Radio kag kopiyahon.
Una sa balita. Una sa aksyon. Yaw-yaman pag ng time. Sa lipot nga sugilanon kung sa mga keypad blablasang computer copy-paste. Correct man actual ray, copy-paste na ito na keypad na sakto na no? Ato sa nga IT expert na respya kayo home nga niyo. Copy-paste. Action Radyo Bacolod, una ini nga nakapresentar sang sari nga balita, wala lisa, wala sobra, wala man kulang kundi uloing sakto lamang. Kay kung pasobrahan mo kmudlay man. Ang balita nga pagkasapo sa bangkay sang sari nga biktima sa kilid sang suba sa Barangay Miranda, Banwa, sang Pontevedra kagabi daw hindi mapatihan sa sari nga hitabo. Dango na naghimo sang krimen, tiya lamang sang biktima. Una sa balita. Una sa aksyon. Man kagabi nagsala-sala ang pamilya sa ring bata ni bangod na ni sa makitaan tubtub nagabot tak na alas 9 kaya kagabi nakitaan nga patay makaluluoy gikatama ni. Ang investigasyon ni Police Captain Ran Daryl Negos ang hepe sa Pontevedra PNP napatay ning bata paagi sa kuga kag lumos sa kasakit ho. Sa ginusisa sang medico legal ang lawas ng biktima may pila sa ginatawo sini tugas ang pagsulod sang matig-a nga bagay. Balikan tani dugay-dugay diri kita anay ho. Yari na, may nadakpan na. Akto nga nagapamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Sino ayhan ang nadakpan? Oplanda ko promo. Si Action John may dadakpan. Action John, please come in. May nga po Nason Market sa tutanan magkasal. Yari na. May dakpa naman ang Diwa Isel sa Radyo Bacolod nga patol karon nga po. Samtang kita tayo padayon ang galambiyo ang live kita nag-report. Police area sang Purok Bibinon tayo, no? Purok Bilibinon area sa Barangay 30 sa Radsang Bacolod sining hapon ang Sunmar. Doon katunog sa radyo ni Datay. Karaoke na niya. Karaoke na niya sa dito. Karaoke gid Jackson man hindi niya ano lang no. At transistor radio ko di karaoke. Tayo na mayong hapon, mayong hapon lagi ta sa Radyo Bacolod. Ano ang ngalan ni Tatay? Si Guillermo Clarito. Guillermo Clarito. Pila ni mo Tatay? 52. 52 years. Ano ba mo tay? Okay ka, caretaker lang ko din sa apartment. Okay, doon kaya ka nadigapan, tay? Oo, mga 3 na doon. 3 years na. Ano mo na siya rin? Si nanay, bali, tinan nila mo. Tinan. Ate, lang ko din ay. So, samtang gapamati, diyak sa radyo. Ginaimo niyo ito rin kapihan. Oo, kunaga eh. Sa mga po, sige. Sa mga po, sige man. May kapag. Oo, akon. Ay mo man. Okay na lang, no? Ipot tiga feedback. Pwede yung pinintay na yan. So, danay, kito katulog-tulog sa feedback. Anyway, di karon pabalik ka mo na karon tayo. Doon kayo magkapampatay sa radyo ba ko, no? Oo, din to sing sultero. Kaya, pinagdura matihan ko. Okay, at fan ka na aga. At sa mga Sa mag-side off dahil sa pagkaga naman. so, matik ka na sa amon sa Action Night ba? Tulak sa report. Oo. Oo, kung kami. Gusto mo nga pa matik ka traffic report, ha? Oo. Sarili nga. Mani ako gumabati ko. Na ikaw na kung ano ka pa matik ka naman libero na laman? Oo. At rin ka mga tuner. Mati ka lang. Mati ka ng drama, wala? Namate. Katanaw is ko drama. Okay. May Facebook Live ka rin pala na Ga Facebook ka wala? Wala. Kaya tayo Facebook ka man Akong isa lang eh. Isa lang. Pero ito usually dito ka tao Sa radyo, gigil na pagkatian ko. Okay. Si Tata Guillermo Clarito Sanmar. Dari area sa Brook Bilibinon, sakop sa Barangay 30 sa Radyo Bacolod. Namin kibansada, agad diya lugar dire. Layo ka pa lang mapatihan mo na ang monitor sa radyo. Na may Salusanggi, dire siya. Tapos sa kilid sa Sanggi, dire, aging butang iya karaoke. Start pa nga karaoke, do dandaan, nagilitay, gagrupa rin mo karaoke. Oo, May- mga 1980s pa lang karaoke. May logo sa Action Radio yes sa monitor Action John no? Yes, may logo, Ginaction Mark. Oo. 1980s ka rin. Oo, mga karaoke. So, tinutugidugay. Bakod pa? Okay pa man. Gasigabong. Kasi kapong ganyan sa yung tingog pala ang iyang base ako na ang aduga sa ligid doon do trumpang gwa yan. And then tayo Guillermo Clarito karon nga po na dagpa sa 520 gido sa hapon. Ano tayo matag kami pa premium simo bilang kamay naman sa papalaga sa DYS sa Radyo Bacolod. Offline offline nga dakpanay premiuhan ay niya mo dai ikaw na idason base ko mamati ka manay. Sige isip fight nga daw tayo no ato na tag singa premium 100.
And then, 200. wala labot yun na. 300. Wala labot yun na. 400. And then, 500. wow, 500 pesos. Tayo tiyara si Mano Masiri mo sa Radyo Bacolod. Wala mo nga salamat sa Action Radio. Kaya kamo nga nagkakwada mamati mo kamo para madakpan mo kamo. Panay pero, Premyo. may premyo mo na umay dara na. And thank you so much. Congratulations sa mga sige po live kita nag report. And naman sa puno ka Bilibin sa company sa Barangay Traita sa Radyo Bacolod sa aton Upland Dako raffle promo diri sa Japon sa DYET sa Radyo Bacolod. Rada sa bato at ang sa Bacolod Action Son Diaz. Una sa bato sa Action sa Bacolod Action Radio. Tubtob sa liwan, madamo nga salamat sa inyong nga pagpamati o planda ko promo. Alas 5:23 Action Radio Philippines Standard Time. Balikan tang ato sa nga mga pangulong Dinland. Dito kita nagdulog kaina makaksyon sa makasalid ni ini nga krimen. Kagini mo sang tiya saya sa nga hinablos nga babayi 5 katuig sa Banwal sang Pontevedra. Kundi pinangita siya ka banti missing ini sa kagabi. Nakitaan. Patay iskili sa suba. Pinangita man sang kapulisan ang suspensado nga tiya nadakpan kag kay na interview una kag one-on-one sa Action Radio Bacolod. Ang Action Brian Morden ang tiya nag-ako nga siya gid man ang nagpatay. Ginubahan niya pa kuno sa panapton kag ginmolestyahan. Ang rason sang tiya binyo nanaw. Agod kuno kuntani patalangon ang investigasyon sang kapulisan kag pagwaon nga ang bata ginimuslan. Ambal Santia, nagbalo siya sa bata. Tangod siya ang perme kuno ginaaway kag wala man ginasaway sa ginikanan. Sa 5 katuig, patulan mo. Sang ulihin tiya, nangayo man patawad siya sa nagidimo. Pero ulihin na. Kabuhi na to sa bata na dula ho. Kung ato lang tawon, tuman ka tiko kag kasikwawi. Nga rason sa ding tiya. Akong tadlong kung taning pamensaron sa nagiging mahimo sa isa sa krimen sa isa ka ulay ka makaluluoy nga bata. Itabo ini nga piho hambalangid sang kalabanan, hindi lamang diri sa lokal kundi pati sa nasyonal. Una sa balita, una sa aksyon. Pamilyaran na nga bay sa mga konsihal nga magbalay sang ordinansa nga i-require ang mga business establishments nga tapuson prosesong ila sa nga business permit tubtob 2 ka bulan. Amo gid man sa mga tag-iya diri sa establishmento komersal nga nagapawala lang eh. Way nagasunod sa mga pagsulundan blag kung pagwa sang business permit ang paghahambalan, may ara gani nga palapit porsyon. Una sa balita, una sa aksyon. Kuno kumpare kumariya si Amoniho. Pawala lang way lagbayad, way nagakuha business permit. Samtang may isa man kalalaki dakop sang kapulisan dito sa may surat sang Cadiz. Matapos serbihan sa kaso nga arson, magsiling ka arson ti nanunog. Sa ilo kita sabayin sa balita nasyonal, pagsabwag sang kalakasan, si Gabong sang Granada. Nagpatay sa 2 ka mga persona nagpila sa 11 pagkaiban sa sulod sang campus sang Inisiao College. Nga ginadumalahan sang gobyerno sa banwa sang Inisiao, Misamis Oriental. Ang pulis lakip sa napatay, kag ang pulo kanasamaran estudyante. Ang tawo nga mo nakitaan nga nagdala sang Granada pasulod sa campus, kag nagpalupok makaksyon, na tiruhan kag napatay man. Ano gadayhan ang tinutuyo sa saning nga tawo man? Ang edad niya 65 anyos daw, mula manghod lang sa kinatuwag na suicide bomber. Nga baliyagin palupok ang Granada. Pabulabod lang ni sa investigasyon sang kapulisan kung nasin-une nagsugo siya kung may nagsugo gin man. Kamanti, hindi naman siya makambal, patay man siya. Ano pa kinibastring nga balita nasyonal? Kinangkatanay sa mga opisyal sa isyu angot sa pundo ginagasto sa SEA Games sa Pilipinas. Ang sentro sa saling isyu magkaksyon, amo si House Speaker Alan Peter Cayetano, nga katandem ni Presidente Duterte nagligad nga eleksyon. Kandidato ni Presidente Duterte sa pagka-vice presidente ining si Alan Peter Cayetano sa mga nagaserbi bilang House Speaker. Amo ni sa naghangkat mga kaksyon
Ginangkat ni Cayetano Sanday, Senador Panfilo Lacson, kag Franklin Drilon nga magpaydalom sa lie detector test. Agod mabalaan kung sino ang botigon. Una sa balita, una sa aksyon. Si Lacson nagpanggid sa pundo nga ginpaen sa SEA Games sa kontrobersyal hakugan kag dahak-dahak nga pork barrel scam o kon ginatuwag na police scam. Samtang si Drilon naman nagtawag sa kaoldron o kun inang tsura bla kaldiro bla. Daw yahong mansa. Nga ginapakalayo na sa pagbukas ang SEA Games, kaoldron or kalderong tawag. Gintawag ni Drilon nga Cayetano Kaoldron. Magkining koyap. Magsig-magsig tikal. Magsig-magsig papansin. Magsig-magsig akusar. Ini nga mga opisyal sa Pareho Manila nga opisyal. Patapusan na lang anay ang SEA Games. So, kasi kung kayo anay na nagligad kung preparasyon, magka-aksyon ang paghahambalan, kasi madugangan pagid kag suyaan kita sa mga pungsod nga nagapakigbahin subong sa saning SEA Games. Nagala kita ka host-host gaway gali mayong plansan eh. Laim lakon magsululunggod ni mga atleta naton kag misa ka bulawan nga medalya way sa makuwahaw. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:20 Web Action Radio Philippine Standard Time. Morati balon tanay una ang sitwasyon sa trapiko sa subonggid nga kahaponan nun. May nagali naman nga bagyo kapasulod sa pungsod Pilipinas. Amo nga kung kisa gagunggoom ang panahon. Traffic report sa patrol. Traffic report. Redaksyon Jan Diaz, Aksyon Jan, please come in. Exactly, Action March, ligid lamang hapon, medyo nagagumguo mga ato naman nga kalangitan sa palibot sa sulat sang Bacolod. Babagsagan rin mga Action, medyo maroon na andong na, no? 5:30 pero nag-amat na nagadulom ang aton kalangitan mga Action. Ang sitwasyon dagan sa trapiko sa diri sa palibot sa sulat sang Bacolod, particularmente na aton ginakamtangan mga Action diri sa may Burgos, Lagson, katingalahan kay karon hapon moderate to heavy gid lamang sitwasyon sa dalaga sa trapiko. Ikumpara mo sa pinakamarang regular ngayon adlaw ko sa riin, medyo mahina ay ginadri ka tuman kabugat ang traffic diri sa among sining lugar. Sining hapon mga Action, makabig lamang sa nisaling ko na no moderate heavy ang traffic situation. Pero kung katuan nato na pinadiri ka mga dalanon, ribot sa surat sa Bacolod, nakasuparer karon nga hapon sang tuman kahinay, tuman man kabugat nga dalaga sa trapiko ang Bigis Aquino Drive. Umalin mga Action sa Dalan Ramos Lacson. Sining hapon pertikadamo daraw mga pribado mga salakyan nga nagalabay, especially ang ruta nga gikan diri sa south going to north. Silingon, din diri sa may provincial Lagoon padulong mga Action. Dito naman sa area sa nga Robinson's Place, Bacolod. Ang ruta nga sur padulong norte. Ang area mga Action naman sa north going to south tumalindra sa 27th Lacson Street. Paubos diri mga Action sa area naman sa 19th Lacson Street karon gid lamang hapon nakabig man diri nga moderate to heavy ang dalagan sang trapiko. Pampalabot diri sa tubang sa provincial capital Laguna. Kamente na sa gihapon sa area sa North Capitol Drive padulong diri sa South Capitol Drive. Paula uman mga Action, medyo madilatara iya pagbiyahe sa liman nga hapon. Bangod naman sang kanamoon sa masalakyan nga nagalambihong kag nagalabay sa mo mismo nga lugar. Moderate heavy atop to heavy ang traffic situation diri nga lugar. Area naman diri sang dalan na Ramos Lacson, paubos dikto mga Action sa dalan Gonzaga Lacson, dire-diretso man sa Rosario Lacson. Paghapon makabig man diri nga moderate heavy to heavy man ang traffic situation, pero wala dapat kabalakan ang aton mga motorista. Importante tayo ng pagbiyahe sa mga motorista karon gid lamang nga hapon. Pahilo kita mga Action sa area man diri sang dalan Araneta. Pahibalo sa tanan nga mga Action, temporaryo nga likawan ang paglabay sa area sa Rosario Araneta. Tulong mga Action sa dalan awing o kon mas kilala karon dalan na is Araneta bagud man tuman kabugat dira ang dalaga sa trapiko. It's advisable sa mga motorista kung kikan ka mo diri sa downtown area kon sa SM City Bacolod nagalabay bala ka mo sa dalan San Juan, mas maayo mga Action nga mag-right turn na lang pabalik diri sa area sa Barangay 16 palapos mga Action. Tulong dito sa area naman sang dalan Lezares. And another left turn palabot diri sa area naman sang dalan Lezares Araneta. Apang ikaw mismo bulubad ka basi mabulubog at ang dalagan sang trapiko sa Lezares Araneta. Likawan ang paglabay sa musina nga lugar and instead mga Action usuyo na lang ang kabugusan dira
nga road sa Maydanan Yulo padulong dito lapos sa era mga kagsyon sa Barangay Singkang Airport. Inang masaminaton nga abiso sa mga motorista nga nagalabay dara sa palibot sa downtown area kag pasur nga bahin sa sulad sa Bacolod ang ilang ruta karon nga hapon. Magsaysay Araneta nagasupreman sa moderate to heavy na traffic situation apang pagpanaog nyo dara sa flyover labot ka mo sa may Golden Field antes man magkalabot sa area sang Ali Hills Road dala na Araneta karon nga hapon. Kabig na rin nga moderate to heavy to heavy man ang traffic situation. Lugar inakot sa rin halos suntanan nga mga salakyan pribado man kundi pa sa ero nga mga salakyan padulong sur nga bahin sang surad ang ruta pagi na mga kagsyon nagapinunsog tra man nagalabay. Lapit-lakit pagin mga kagsyon nga daan nga wala pa natapos-tapos ang konstruksyon sa Dalanon sa Lagson Extension sa Liman nga matinion. Naman ang rason kung nga nagatugay ini sa mabulubog at tidalagan sa trafiko. Area sang dalan magsaysay Lagson domino effect padulong mga kagsyon area naman sang dalan Araneta. Ang dalan Lopez ay nagkaroon ginamang hapon light to moderate ang traffic situation dapat ka manangka ng mga motorista nga nagrabay dala sa mga lugar silikid lamang nga hapon. Kung vehicle accident ng aton pangamalana naka-record sa 4 ka mga aksidente sa Dalanon ang bitaw karon nga hapon apang pasalamat kita wala man sa nasamaran sa mga aksidente nga nagluntad sa palibot sang syudad. Ingin nga dalagan sang trapiko ang sagyapon bugos sinadulong sa inyo sang Santon Plus Natural puro-puro herbal patilo sang kuting iskag safe na safe. Kinaganaga na pagulang sang inyong panit nagadula man ini sa mirasma bukod ang panit-panit sa inyo guya. Nakapuguman sa pagdamo sang acne punggod nagpilang ka mga pinalian sa ni. Paagi sa conference pa kada pang ito makasyon pagkasa Santon Plus Turbo Labita-batika sinatagsa ka mga lugar. Rekta sa patrol ang inyong taglibot sa Bacolod. Aksyon John Diaz, una sa balito na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat yung... Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod
naman sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sansan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Alas 5:41. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay. Tibay, Tanduay. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus kay Piktibo, wala na sang iban pa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang balita sa City Hall, pakaroon tanan na sa action firing line siguro. Kaya ginaalas sa ato sa ding oras, oh. High blood, diabetic, akon ginarekomendar panyawan na ang milagroso nga kapsula. Simple nga tawag sa aton manunggal. Masolusyonan gid ang inyo sa nga problema. Kung nagapanangluyaman nimo sa nga lawas, panyawan na bakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa iban pa nga butika sa inyo sa nga lugar. Tanan himo sang said balon tanitali sang report sa patrol makaksyon angot sa by bust operation. Agin patayo naman sa ato sa kapulisan. Patrol Reports. HVT na dakpan aksyon dyan, please come in. Na Marlon, arestado din isa naman ka 30 anyos inisa nga babae. Kilala kay Ana Monica Sayona Idayon alias Monique Residente sa Puro Cagaykay Barangay 2. Naman sa surat sang Bacolod matapos sa makuha ano ko manikuberan gikan sa posisyon ka control sa kinpatikay nga bypass operation. Ini nga hapon sa mga kapulisan sa police station number 2 nga kinabarbanta sa Santanan Dri Kapalaba nga sa say ang ginasuspetsuan sa boot. Problema ni tigay good for disposition
persona ginamang ini kay ginagabig ini sa bilang isa ka drug pusher ng API Action Marbot. Siningon ning si Sayon nagabulo-baligya lang ni saya sinasing nga gagmay sang illegal nga droga sa silang nga lugar. At pangatabo dire sa to nag-surrender na ini sa uplantok nga programa sang aton nga mga kapulisan. Mula labot pag sa Action Marathon ka nga una ini sa ginagabig sang high value target. Pero karon kabig lamang ini sa state level target bangod nga wala ni sa ngalan sa matrix gid mismo sa mga persona nagko-action mga involved sa illegal nga droga. Ang isa diri ka nga balita kay bangod din si Ana Monica Sayon ana ini sa barangay secretary dra sa area sang pulis sa barangay Dos mismo Action Marp. Way back 2010 something to 2012 doon mo ng information nga aton nga nabaton kadra sa nagka-survey bilang anay barangay secretary sa lugar. Ang iya sini nga mga customer kalabanan mga parokyano lang man na nagakadto dra sila lugar nagabulo-baligya man sa abi tapos dalon ng ang nagabakal siya dra sang illegal droga. Madugay-dugay man nagipatagayan diri nga surveillance sang mga kapulisan. Expecting gani base bla subong kay again na tira nila manogado siyempre base dako-dako nga supply pero ti na ibaluan pero kag may gid man gali ining ginapagwa no sa supply sang drugs ining baligya ni Ana Monica Sayon Action Marlon. Sam ka sa sale estimated sinin base nga posible na 15,000 pesos. Further confirmation sila kay depende pa na kung na ano kabugaton kini sa Action Mar once pa kilo na no gagamit abi ang kagbayad nga kilohan sang pag of course sa kung illegal nga droga aton paghambalan. Si Sayon ang magapatubang sang kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumili sa pagbarigya kapag upod sang illegal nga droga dalom naman sa Republic Act 9165 amaning Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Paligtagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa Batalis Action sa Bacolod Action Radio. Nagapangita bala kamo sang antioxidant nga vitamin para sa mata ari na ang may ano ni sa mga scientifico nga manami gid magbulong sa mga balatian sa mata. May sa mga nagakorap-korap nga mata, katarak kag glaucoma. Ang may anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties nagapagkopos naman sa mga naghubag nga parte sa ato siring nga lawas. Sa dubla palatian garantisado kag may alibyo. Sa maning oras mag-aksyon nami pangapi. Nakaibalo bala kamo nga isa katasa sa nga Sandon Plus Ralis ay soluble fiber nga kinahanglan gid sa ato sa nga lawas. May soya nga mas kilala ini sa mayo nga source sa insoluble fiber. Nagabo aton colon continay. Sandon ay kabi ka na healthy ka pa. Ang Sandon Plus online. Pwede ka makapadeliver sa insa nga balay agi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusugan Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Buwan-buwan ang taga-baritor sa ato sa ring live stream si Heaven. Thank you, B.A. Jonathan. Salamat si Jack Balanderador. Dorias, Lola Consing Dorias ang Purok Marang Mandalagan. Tambyo lang si Lini Agustin sang Lag-asan Bago City. Arabelia John Sanchez. Arama si Joe V. Karantaran ko ng mga dolid nun labinagid sa Pabiona family from Abu Dhabi, si Joe V. Araman si Nemesia Roques, si Nonalen Sandag Valias, Luisa Baron, watching kami niya. Alan Castro, good PM, tamyaw kay Tay Kiring. Kag kay Susan, pamati gisala perme. Salamat! Mali Nonalen, ginambalan ko iban nga news, Action Radio, una sa balita, una sa Action. Okay. Ana Andrea Famoso, Pleasant Friday. Thank you. Araman si Toto Warren Ilaka di Banyaz. Alberto Alba from Laguna. Eddie Ricafort sang OTTG sa Christine na taxi. Tarantaran nga mga nagaboritor nga mga taxi drivers. Thank you. Si Amado Ladua Jr. Kanabaw nga rason sang tiya Action Marlon. Gani man ang mutong mundo ko eh. Galing kay daw may pala problema to. Ang tiya sa ding lawas ko ro. Or paminsaron man. Ayaw mo sa batawa na puriti ka naluoy. Dali pagkatuig bata ho. Tatsyon mo, kuga, kaglumsan. Ano bala kasakit sila?
Inilabtan niya pa itong pribado nga lawas. Jocelyn Kalamaan. Thank you, Jod Galez Makawi Willie. Aksyon radyo ni Toto Jod. Nagtalang ko rin mo sa ning mayara man siya message. So. Thank you. Fans gini sa nga radyo si Toto Jod. Galis Makawawili. 42 from Central Tabao, Zone 3. Valley Adolid Negros Occidental. Emmanuel Gargaran, Monitor Live. Thank you sa Bagong Bayan. Oy, Sultan Kudarat. Sa tanan-tanan ng mga taga Sultan Kudarat. Thank you. Kagkamusta, kabadara, napot ng signal sang Action Radio Bacolod. Las 5:48. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action! Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe. Ato sa ring alawas nga kinahanglan sa kinatawag nga vitamin mag-vitamin D3 kung pilion ninyo sa limang ka-action isa lang. Sa lagi pilion nyo, Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension of Philippines. Mas mayo kung makakadto ka mo sila sa nga klinika o kung sila sa nga talatapan para sila nahamtan dara sa may GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. May libre dira nga konsultasyon bagi sa mga medical doctors. Lunes, Tub-Tub, Sabado. Life Extension naman ang balita sa BCPO, balita sa Bacolod City Police Office. Ang isa ka 68 anyos nga lalaki may edad na nadakpan siya, kaso ya arson dito sa may syudad sang Cadiz. Police reports. Action Eric Magbano sa detalye sang balita, please come in. Naluwas kagabi aksyon naman nun ang 31 anyos ka soltero matapos at pwede nga maghikog pagi sa paglumpak halin sa Roro pagkadto sa tubig dira sa Brenco Port Reclamation Area sa Copene sa Barangay Jess. Sa balasa nga pagresponder sa mga rescuer, nabuligan nila ini si Christopher Co, 31 anyos soltero, kag tubantok sa Pampanga City nga buot kuntani maghikog. Suno, sa kay Police Master Sergeant Robert Torino, investigador sa Police Station number 2, kaging konfirmar sa makopdanan nga masobrahan ini sang higop sang Cebu. Si Ko, masami ini nag-attempt nga maghikog. Kag diri man ibaliwang ni Police Master Sergeant Torino nga halin ini sa Purok Sigay Barangay 2. Si Ko, antes pa naman nagkomenter sa paghikog sa pagpati nga dito ini naghahigop sang Cebu. Sunod itong pamilya, kakilala di siya, nagkadto di subungan rin mag-isulugan sila, nagaranin sila ng mga area itong bigay. Sunod sila, kung matamanin ka kung ang higop may kuno, amuni ang iyang sistema, amuni ginahimo yan. Kumit sa galumpas, kumit sa suicide, mula-mula, kung matamaan sa. So, subong samot, siyempre, ari man sa surutulot si daddy, samang kasi ibong ko, iniulo yung ganun daw. So, subong okay naman sa masturya naman, kinalan din sa sunod sa kilala, di nga nagkadto, di nga kinalan yung sa para makapaway sa injection natin sa pampatulog para makapaway sa kagdalo naman lang nila kaya mo naman i-release naman naman siya. So natulad mo na ganyan ambulansya din naman dalaman to siya kung hindi nila gusto ipaditox sila o hospital. Ang kagabi seriya, anong ginimo kagabi seriya? Ang kagabi mo itong aligasyon naglumpat minsan mo, naglumpat sa recto. Di roro sa kaya sa lumpat sa tubig din, yung tawagan din, so nakatuan to sa rescue. Mapapangga na rin sa tani mo. Police Master Sergeant Robert Torino, investigador sa Police Station number 2 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Las 5:56. Ibot mo ko ba? Alas 5:56 na. Sa isang oraso. Ibang nga balita, way tabalabutan maka-aksyon tuto karon sa aksyon firing line. With aksyon Brian Namorden, lasay si media top do balas sa 9 sang gabi. Si Muti Bibi, hinubi aksyon na mar, watching ko niya from Malabuyok, Cebu. Thanks. Si Jenny Sologon, hello, mayong gabi. Alas 5:57, balik kita pagkatapos ulit.
pamati namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Reports Afternoon Edition. Alas 6, dos Aksyon Radio Philippines Standard Time. Action reports after edition, magabalik na naman boss. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Kag Action Eden Thea Aboso. Kapod ka Action Almar Madera kag Action Elway sa Technical Control. Ako naman Action Marlon Herboy. Nagapasalamat kag nag-aagda sa Action Balita Evening Edition, magkasunod na.
Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko.